Sa Good Vibes, manog 110 anyos nga lola sa Banwa sang Murcia ang posible pinakatigula nga persona sa Negros Occidental. Sa proseso sang paghatag sang bulig sa mga centenarians sukod ang mga nagaedad sang 100 years old pasaka nakilala sang lokal nga panguluhan ang manog 110 anyos nga si Lola Concepcion Lauron sang Barangay Damsay. Alerto kag makabati sa gihapon si Lola Concepcion. Ginbisita siya ni Mayor Jerry Rojas kag iya ginkantahan ang alkalde sang dumaan nga hiligaynon nga kanta. Ginsiling sang centenarian nga pagkaon sang isda, putas kag utan ang iya sikreto sa malawig nga kabuhi. Wala siya nagakaon sang processed food kag canned goods. Sa December 8, magasaulog siya sang iya 110th birthday si Lola Concepcion, ang adlaw sang kapistahan man sang Banwa. Ang iyang ngalan gikan sa feast day sang Immaculate Conception. Ang lokal nga panguluhan sang Murcia ang nagahatag sang 10,000 pesos nga cash assistance sa mga nagalabot sa 100 years old kag 5,000 pesos nga balor sang groceries. Sa pagtaliwan ni Lola Francisca Susano sa edad nga 124 years old, posible sunod sa Murcia LGU nga si Lola Concepcion na ang pinakatigulang nga persona sa Negros Occidental.